Maayong aga naman sa inyo liwat mga pinalangga ko nga utod sa Ginoo. Medyo maaga-aga kita subong sa pag-devotional. Munog 3 o'clock pa lang kaya nag-prepare kita kay makadto naman kita dito sa campsite. Kaya may ulubraho naman kita dito na may gipawbra ang Dios para sa iyang mga kanakan dito sa magsaysay. Magabasa ako diri sa Juna Kapitulo 3, versikulo 1, tungtong sa katapusan nga versikulo sang sining kapitulo. Sa liwat ang Ginoo nagsiling kay Jonas, magkadto ka sa Nineveh, inang dako nga syudad kagiwali sa mga tawo, ang mga pulo nga ginhatag ko sa imo. Gani si Jonas nagtuman sa Ginoo kag nagkadto sa Nineveh, ang isa ka dako nga syudad nga iya ka sangkaron, kinahanglan sing 3 ka adlaw nga paglakat halin sa pihak pakadto sa pihak. Si Jonas nagsulod sa syudad kag sang makalakat siya sang isa ka adlaw nagwali siya sa tapos ang 40 ka adlaw ang Nineveh pagalaglagon. Ang mga tawo sang Nineveh nagtuo sa pulong sang Dios. Gani nagpamatod sila nga ang tagsa-tagsa dapat magpuasa kag ang tanan nga mga pumuluyo halin sa kadagkuan tubtob sa 10 kubos magbayo sing sako sa pagpakilala nga naginulsol sila. Sang pagkabati sang hari sang Nineveh nanungod sini naog siya sa iya trono, ginuban niya ang iyang kapa, nagbayo sang sako kag nagpungko sa abo. Nagbando siya sa mga tawo sang Nineveh nga nagsiling, amo ini ang mando gikan sa hari kag sa iya nga mga opisyal. Wala sing may magkaon bisan ano tanan ang mga tawo, mga baka kag mga karnero ginadumilian sa pagkaon o kon sa pag-inom. Ang tanan nga mga tawo kag mga kasapatan dapat magbayo sang sako, ang tagsa-tagsa dapat magpangamuyo sing hanuot sa Dios, kag ang tagsa-tagsa dapat magbiya sang iya malaot nga mga paginawi kag sang mga sala nga iya ginahimo. Ayan ang Dios magabaylo sang iya huna-una kag hindi na siya maakig kag hindi kita magkalamatay. Nakita sang Dios ang ila ginhimo, nakita niya ang ila pagbiya sang ila mga malaot nga mga pagginawi, gani nagbaylo siya sang una-una kag wala niya sila pagsiluti suno sa iya ginsiling nga silutan sila. Now makita naton sa sining nga dinalan sa kasulatan nga ang Ginoo nagsugo liwat sa kay Jona. Kung natanaw ninyo ang hauna nga video nakon nanungod sang una nga pagsugo sang Dios nga si Jona palagyo sa ginsugo sang Ginoo. In a second time around nga sa pagkatapos nga ginsugo sa liwat sang Dios, siling sang pulong sang Ginoo, si Jona nagtuman sa Ginoo kag nagkadto na sa Nineveh sa pagatag sang warning sa sining nga mga katawan sa ilang mga ginahimo nga hindi maayo sa tubangan sa aton nga Ginoo. Now, ano ang butsilingon naton? Ang makita naton diri nga truly ang Ginoo ang iyang patience, ang iyang long suffering toward us, perti ka laba. Amo na nga sa aton sa pihak sang aton nga mga kakulangan, padayon sa pag-disobey sa aton nga Ginoo, still ang Ginoo grabe ang patience para sa aton. Kaya hindi gusto ang Dios nga ni isa ka tawo o niya katawhan mawala, kundi makaangkon sang kaluwasan. Sa sining senaryo sa pagtuma ni Jona siling sang pulong sa Ginoo, ang mga katawan sa Nineveh na ginulsol sang ilang mga sara. They repent and accept the Lord nga ilang alagaran kag ang ilang nga paginulsol makita sa ilang mga buhat.
Even gani ang king sang pagabati naghatag sang decree nga tanan nga mga katawan upod sa mga kasapatan maga fasting, maga pangamuyo, ang gina-practice nga fasting and praying naton subong amo ning ila ginhimo. Pero isa ang pinakanami nga lesson nga para sa aton nga mga kanakan sa Ginoo. A simple obedience, it will going to lead in a greater nga victory. Kangay sini. Sa pagsunod ni Jonah, ang tanan nga mga katawan sa Nineveh naginulsol sa ila nga mga sala kag nagbalik sa sabak sang aton nga Ginoo. Utod gabay nga sa paghutik sang Dios sa imo sa pagpahimo sang sini nga buluhaton o kung ano man na nga buluhaton para sa ikasanyog sa ginharian sa Dios. Ang ina nga pag-ubi nimo sa simple sa gamay nga pag-ubi nimo kabalo kagid nga dako-dako nga himo sina kag isa ka dako nga kadalagan nina sa tubangan sang aton buhi nga Dios. Gabay nga ang Ginoo magpakamayo sa imo sa sining aga. O Ginoo gabay nga ining mga tagipusoon sa mga tawhan nga makabati sini maging tagipusoon nga may mahumok na sa din o Dios ang imo nga mga mando pagasundon sa sini nga mga katawhan. I pray Father in heaven nga ikaw gid maga-bless sa ila sa sining adlaw sa ila Ginoo nga mga tagsa ka mga trabaho o kung ano man Ginoo nga mga activities gabay nga pagpakamaayo maangkon sining mga katawhan nga nagapamati kag nakatanaw sang sining nga video upod sang akon nga pag angyo gid sang iyong pagatipan sa bugos gid nga Babera family sa kabuhi kanday Brad Boy si Serlin padayon gabay nga magpakamayo ikaw sa bugos gid nga Caballero family. I pray sa ilang mga kabataan padayon sa ilang mga trabaho Lord. I pray sa safety si Serlin Brad Boy sa pag-travel do adlaw kay bisan pa Ginoo sa padayon nga paggamit sa ila para sa buluhaton didto Ginoo sa sila. I pray Father in heaven nga continue gid ikaw magpakamayo bisan pa sa kay Gary man kag sa tanan Ginoo nga mga matutom nga nagahulat sang sini Ginoo nga mga pulong nimo kag ang ako nga angyo padayon man ikaw nga mag hatag sang pagatipan nimo sa amon Ginoo nga nation labi na gid Ginoo nagakalatabo subong gabay nga ang kalinong kag pag-isa padayon nga magaluntad kag ang tanan nga pagidait gugma kag pagdayaw ginabalik na ako dira sa imo pud gisan ako pagpasalamat sa matamis nga ngalan sa amon Ginoong Kristo. Amen. Good morning sa inyo nga tanan. God bless you.